Magasunod ang Iloilo City Government sa pagpatuman sa pag-recite sang Bagong Pilipinas Hymn kag Pledge sa kada flag ceremony sa mga local government units ukon LGU. Suno kay Mayor Jerry P. Treñas nga wala sang rason nga indi dapat pagsundon ang mando sang presidente. Posible nga magasugod ang pagpatuman sa pagpadugang sa Philippine Hymn kag Pledge sa flag ceremony sa masunod nga semana. Matandaan nga nagpagwa sang mando si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para sa mga government agencies kag state colleges and SUCs nga maga-recite sang Bagong Pilipinas Hymn kag Pledge sa flag ceremony, samtang ginaengganyo naman sini ang mga LGU. Sa karon, may pila na ka mga local government units kag SUC ang nagpatuman sang Bagong Pilipinas Hymn kag Pledge sa ilang mga flag ceremonies. Report nagikan siyudad sang Iloilo, ini si ka K5, Jenny Kauyunan para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ini nga balita ang ginadul-ong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap, pareho sang amargoso, chia seeds, desugared sugarcane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.